nga estasyon. Si Jesus ginpahamtang sa lulubngan nga bato. Ginadayaw kag ginapasalamatan kanamon og Kristo. Balasahon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sang sirong na, nag-abot ang isa ka manggaranon nga taga Arimatea nga ginahingalanan Jose. Isa man siya kagintutunan ni Jesus. Nagpalapit siya kay Pilato, kaginpangayon niya ang bangkay ni Jesus. Dayon si Pilato nagsugo nga ihatag ini sa iya. Ginkuha ni Jose ang bangkay ni Jesus. Ginputos sa matinlo nga tela nga lino,